sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Magmula nang tayo'y di na nagkita, nadama ko ang lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko, kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko, magpakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Ikaw lamang sa puso ko'y nag-isa ka lang. Mga alaala nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Ikaw lamang sa puso ko'y nag-isa ka lang.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pang may di magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghikugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa nahauna nga Martes sang Pebrero. Madasig ang mga inadlaw kag yari na kita sa ikaduha nga bulan sang tuig. Aton dayawon kag himayaon ng Dios sa tanan naton nga hilikuton kag buluhaton nga may pagbatyag sang iya presensya nga nagaubay sa aton. Luwasa kami og Ginoo nga amon Dios kag tipuna kami halin sa kapungsuran. Agod nga magpasalamat kami sa imo balaan nga ngalan kag magpanghimaya sa pagdayaw sa imo. Mga muyo kita. O makagagahom nga Dios, ikaw ang amon dalangpan sa tanan nga tion. Ilabi na gid sa pag-ayo sa amon mga sakit kag balatian sa lawas kag kalag. Hatagi kami sing kabakod sa tion sang kasakit kag pag-antos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 5, versikulo 21, tubtob 43. Sadto nga panahon sa Jesus nagtabok liwat sa pihak sang linaw. Dito sa higad sang linaw, gintipunan siya sa madamo nga mga tawo. Si Jairo, isa ka opisyal sang sinagoga, nagkadto didto. Kag sa pagkakita niya kay Jesus, nagluhod siya sa tiilan ni Jesus, kag nagsagad gid siya sang pakiluoy. Ang akon anak nga dalagita, nagahimubugto, kadtoy man siya palihog, kag tanduga siya sang imo kamot, agud mag-aayos siya kag mabuhi. Dayon si Jesus nagupod sa iya. Madamo gid nga mga tawo ang nagupod sa iya, sa bagay nga nagaginutok sila sa palibot niya. May isa ka babae didto nga tama gid ang iya pag-antos tungod sang pagpangwa sang dugo sa iya, nga wala mag-untat sa sulod sang 12 ka tuig. Wala sa payan, nga ginabulong siya sa madamo nga mga manugbulong. Naurot na niya gasto ang iya kwarta sa pagpabulong, pero sa baylo nga mag-ayos siya, naglain pagani siya. Nakabati siya na hanungod kay Jesus, gan nagpanagilot siya sa tunga sa madamo nga mga tawo sa likod nayo ni Jesus.
Sining niya sa iya kaugalingon, kung matandog ko bisan lang ang iya bayo, mag-aayo ako. Gintandog niya ang bayo ni Jesus, kagilayon naguntat ang pag-ilig sang iya dugo, kag iya nabatyagan nga nag-ayo na siya sa iya balatian. Sa gilayon, nabatyagan ni Jesus nga may gahom nga nagwa sa iya. Gani nagbalikid siya kag nagsiling, "Sino ang nagtandog sang akon bayo?" Ang iya mga gintuton ang nagsiling, "Nakita mo na gid nga nagaginuto ka mga tao sa palibot mo, nga nagapamangkot ka pa kung sino ang nagtandog sa imo." Pero nagpanghulong-hulong si Jesus sa pagtanaw kung sino ang naghimo sadto. Ang babae na katalupangod sang nahanabo sa iya. Gani nagpalapit siya nga nagakurog sa kahadlok, kag nagluhod sa tiila ni Jesus, kag nagsugid sa iya sang bug-os nga kamatuoran. Si Jesus nagsiling sa iya, "Anak ko, ang imo pagtuo nag-ayo sa imo. Lakat ka sa paghidait, kag mag-aayo ka na sa imo balatian." Sa ragahambal si Jesus, may nag-abot nga mga sinaguga halin sa balay ni Jairo, kag nagsiling sa iya, "Napatay na ang imo anak nga babayi. Ya pabudlayan mo pa ang manunodlo." Si Jesus wala magsapak sang ilagin siling, kundi nagsiling siya kay Jairo, "Hindi ka magkahadlok, kundi magtuo ka lang." Dayon wala siya magtugot bisan kay sino sa pag-upod sa iya, luwas lamang kay Pedro, kag sa mag-utod nga si Santiago kag si Juan. Sa pag-abot nila sa balay sa opisyal sang sinaguga, nakita ni Jesus ang mga tawo nga nagaginahod, kag nabatian niya ang mabaskog nga hinibi kag mga panalambiton. Sumulod siya kag nagsiling sa ila, "Nga nagakinagula ka nagahinibi kamo. Ang bata hindi patay, kundi nagakatulog lamang siya." Ginkadlawan nila siya, gani ginpagwa niya sila tanan, kag gindala niya ang amay kag ang iloy sang bata kag ang iya tatlo ka mga gintuton-an, kag nagsunod sa kwarto sa diin ang bata nagahamyang. Ginuyatan niya ang bata sa kamot kag nagsiling sa iya, "Talitha koum." Gakon sa yoron, "Inday, nagasiling ako sa imo, magbangon ka." Sa gilayon nagbangon siya kag naglakat-lakat. Nagaedad na siya sang 12 ka tuig. Sang mahanabo ini, naurungan gid sila. Pero ganpandaman gid sila ni Jesus nga hindi magpanugid bisan kay sino, kag nagsiling siya, "Pakan-an ninyo siya." Mga utod, aton ginaabi-abi si Sister Mary Rachel Plaza sang Dominican Sisters of Molo nga magapaambit sa aton sang iya pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sining adlaw. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Sister Rachel. Maayong aga, Sister Nanya, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo, kag sa tanan nga naga-follow sa aton via live streaming. Sang si Jesus yari pa sa kalibutan, nagpahayag siya sa aton sang hunahuna kag kabubuton sang Dios. Bangod kay Jesus, nakatuon kita nga ang aton nagakaakig sa sala, apang ginahigugma ang mga makasasala. Nagakaakig siya sa mga balatian kag masakit, apang ginahigugma niya ang mga balatianon kag mga masakiton. Nagakaagig siya sa kamatayon, apang ginahigugma niya ang mga nagatigumatayon. Sa ebanghelyo karon nga adlaw, nabatian naton kung paano si Jesus nagresponde sa hangyo sang isa ka amay nga nagakahadlok sang kamatayon sang iya pinalangga ang anak nga babayi nga nagaedad sang 12 ka tuig. Si San Marcos nga ebanghelista nagasiling sa aton nga ginayuman ni Jesus ang balatianon nga babayi nga nagantos sa sulod sang 12 ka tuig. Sukat sa malawig nga panahon, base sa edad man sang dalagita. Ang Diyos naton maluluyon, kag mahigugmaon. Gimbuot niya nga mag-ayos sila, gani pangayuon naton sa iya, ang pag-ayos sa aton. Gikan sa mga balatian, kag mga masakit, nga aton karon ginaagom, kag ginaantos sa malawig nga panahon sang pandemya, sing may dako nga pagtuo kag pagsadi. Kabay, ayuhon niya kita, hindi lamang sa lawas, kundi sa aton man espirituhanon nga mga kabalatian, nga nangin kabangdanan sang aton pagpahilayo gikan sa iya gugma
kag amay nun nga pagtatag. Ayhan ang iban sa aton, nagaantos nga may dako nga kaakig sa iya isig katawo, bangod sang pagsakit sa imo, ukon sang indi paghangpanay, pagbutang-butang, kag pagpasipala sa imo nga nagtugas ang dako nga kasubo. Apang ang ebanghelyo nagatudlo sa aton sang pagpatawad kag paghigugma sa aton isig katawo. Subong man sang babayi nga nagantos sa sulod sang 12 ka tuig sa malawig nga panahon, nagadala sang mensahe nga kita man magdangop kay Jesus, agud nga mag-ayo kita paagi sa iya gahom. Maglaom kita nga makita naton si Jesus sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi. Subong nga ang Diyos amugin ang magatandog sa aton, agud magbalik kita sa iya gikan sa aton nga di pagdumdum sa iya sa malawig nga panahon. Sa aton nga pagpangamuyo subong, kita nga nagatandog sang sidsid sang bayo ni Jesus, nga nagabuhat sang lunsay nga kamatuoran, kag pagliso sang aton kaugalingon, pakadto sa iya. Agud nga mahilway kita sa tanan, nga mga upang kag pagpakasala, agud tulukon naton si Jesus, nga may dako nga paglaom, kag pagpasalamat sa iya. Si Jesus nagatudlo man sa aton, nga sa tanan nga tion, handa kita kag bukas kita sa pagbudi kag pagdumdum sa mga nagakinahanglan sang aton nga pagbudi. Iya ginpakita sa aton ang dako nga kabalaka sa mga tawo nga nagakinahanglan sang iya budi. Kabay manginkaangay kita ni Jesus nga sensitibo sa mga bagay nga makahatag sa aton sang kahigayunan, nga makabulig kita sa mga nagakinahanglan. Ilabi na gid sa karon nga panahon, sa tunga sang dako nga kalamidad, krisis, gutom, kalaratan, kag pagpanghangkat. Kabay magpabilin kita sa gihapon dira kay Jesus nga makapangapin sa aton, ka makahatag sang matuod nga mga kinahanglanon, kapahuwayan kag pag-ayo. Nagalaom kag nagatuo kita sing himpit nga si Jesus ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Gani magpasalamat kag magtuo kita sing may dako nga paghigugma. Ang pagtuo nga napasad sa iya dako nga gugma, magadala sa aton matuod nga pagkilala sa Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Agud nga kita magkabuhi sa iya sing walay katapusan. Sa kalibutan sa mga pag-antos, yara si Jesus nagagiya sa aton, padulong sa kalibutan sang paglaom. Gani tulukon naton si Jesus, agud mamulalungan naton ang iya madalom nga paghigugma kag kaluoy niya sa aton. Indi kita mahadlok sa kamatayon. Bangod si Jesus mismo, amo ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Maluluyon siya, buot niya nga kita tanan mag-ayo, kita tanan makadangat sa pag-angkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Makasining kita, Jesus, salamat. Buligi kami nga magtubo ang imo paghigugma, agud nga kami man maghigugma sing himpit sa Dios kag sa amon isig katawo. Madamo gid nga salamat Sister Rachel sa aton matahom nga reflection sa sini nga aga. Gabay nga ang pulong sang Dios amo ang magagiya sang aton pagpanglakaton, kaupod ang aton mahal nga Ginoo. Para sa mga gusto mag-contact sa ila, ari ang ila address: House of St. Rose of Lima, Capitol Heights, 6100 Bacolod City. O makigangot sa telephone number 6334-434. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline Cooperators
collaborators, benefactors, kag tag-dumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4. Saga! Mga Pilipinas, mga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports, first edition. Subong Martes, kita sa karon nga adlaw Banwa. Petsa 31 na kita sa bulan Petsa 1 na rather kita kadasig lang, no? Petsa uba puksian nyo ng Enero yung mga kalendaryo. It's February 1, Kong Hei Fat Choi. Chinese New Year, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So, subong iyang aga sa aton iyang mga kauturan, Chinese New Year. So again, Kong Hei Fat Choi. So, muning greetings na kon Chinese New Year, especially sa mga kauturan naton nga mga Chinese, no? Kag sa aton nga mga kabombo, speaking of February 1, sa aton nga mga tagpalamati, subong iyang
Chinese New Year, anong mga regapanguna nga mga balita nga aton iyang tutukan sa aton sa subong iyang aga. Diri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition, pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang tutukan kag aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga, no? Again, sa sining sa aton iyang mga kabombo sining Martes naton iya nga edisyon sa aton iya nga paratuntunan. It's February 1, entrada kita sa bulan sang Febrero. No, sa aton nga mga kauturan, grabe, no? Kada siglang sa mga inadlaw naton. Love month na naman kita subong, no? It's February sa aton iya nga mga kabombo. So, anong mga regapanguna nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan, no? Aton iya nga tutukan diri sa aton iya nga paratuntunan. Una kita iya mga kabinan, no? Sa mga nagapanguna nga mga balita local kay it's Chinese New Year sa mga kabombo naton. Again, no, Chinese New Year, diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, ang supposedly ang ginapatigayon naton nga Bacolaudiat Festival. Tiwalaan na isang activity sa subong. Ikaduha na ni nga tuig kay since nagasugod ining Bacolaudiat Festival sang 2006. May mga activities ni, amo na blang ginambal do kangay man sang Mascara Festival, no? May mga pagpatigayon. So, pero nagbutang lang kung makitaan ninyo, no, sang disenyo sa may Bacolod City Government Center. Bacolaudiat. Baco means Bacolod. Laudiat means celebration, no? So, it's a celebration. Sige, no? So, dugangan ta pa ina, ha? Sa ato niya nga mga kabombo, sa dugang pa nga mga balita local, nga ato niya nga diskusyonan. Kag speaking man sang February 1, no? Sang Pebrero 1, sa mga kabombo naton, ang syudad man sa Bacolod, ti kapo nagpagkuha sa executive order si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia nga sumugod subong iya nga adlaw ang syudad iya mga kabinan sang Bacolod sa gihapon sa idalom sang Alert Level 3. Alert Level 3 sa gihapon ang syudad sang Bacolod. Kag sa mga kabombo kag sa mga kauturan manaton sa gihapon amuman ang province of Negros Occidental yara man gin paidalom sa alert level 3. Kag subong man sa mga kauturan naton sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan ang pagmahal naman sa presyo sa mga nagapanguna nga mga badaklon, no? Luwas ni sa mga presyo sang harina, kalamay, tinapay, dako man ang pagsaka again sang presyo sang broiler o con-dressed chicken, no? So, manghakroy na naman kita sinido, sige na lang pag sinaka ni sang presyo, no? Today man gani, mayara naman sang oil price hike. Kay ti Martes naman kita subong adlaw. Anyway, no, sa muning mga nagapangunang mga balita local nga ato niya nga diskusyonan sa mga nagapangunang mga balita pungsud nun, no, nga ato niya nga tutukan man sa subong iyang agadri sa ato niya palatuntunan, no, again, no, sa Bombo Report sa first edition ang padayon nga mainit man sa national, no? Ang ining especially nagapapili mga presidentiables sa mga kabombo naton si BBM kag Sara Duterte may patigayunon nga rally, no, sa Philippine Arena, no, ginaparigyan sang sining iglesia ni Cristo bala. Kag subong man bauti ang sa sa gihapon, no, ang ining away sa tunga, no, sang ni Comelec Commissioner Guanzon kag Ferolino sus nagainit nagid parte ng mga pagpanghangkat ni Comelec Commissioner Guanzon mo ginawalan si Ferolino abay pagwa na para siga ang desisyon na sige related sa gihapon ni kay Bongbong Marcos. Sa maning mga balita, no, nga ito niyang tutukan sa subong iyang aga, no, National Press Freedom Day, no, every sa aton yung mga kabombo na aprubahan iya mga kabinan sa may Senado, no. Sige, so maning mga regapanguna nga mga balita nga ato niyang tutukan sa aton nga palatuntunan kag ang mga balita nagikan sa luwas sang pungsod. Ma-update kita sa gihapon sa sining padayon nga tensyon sa tunga iya mga kabinan, no, tensyon sa tunga sang
tension sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. No? So, chekero nato ng pinaka-latest update, no? Dre sa aton iyang mga kabombo, no? Ang Amerika may mga ginpadala naman dito iyang mga armas, no? Tanan actually ng mga kapungsuran sa border ha sang Russia kag sang Ukraine, no? So sige, ini ang aton iyang tutukan kag aton iyang diskusyonan diri sa aton iyang paratuntunan diri sa aton iyang pagpangalagad. By the way, Bombo Anthony, ang aktor bala nga si Enchong D, no? Ining aktor nga si Enchong D, ti siya na lang gid ang voluntaryo nga nagsungka sang NBI bangod sa 1 billion libel case sini perteno. Moreho kisa may mga bagay nga kisa feeling nato nin sakto man pero dapat kita maghaganhagan ha kay ti way takbalo basi seryoso on nablas ang tao nga ginapabati-batian mo. So you have to be very very careful, no, sa aton yung mga kabombo. And speaking iya mga kabinan sang Chinese New Year sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, we will be having karon ang aton iya nga Bombo International Correspondent direkta sa Hong Kong, si Ma'am Rodora Macaya, ma-update kita, no? Kamusta ang Chinese New Year celebration? Especially sa Hong Kong, may ang employer nila, ti mga Chinese, anong ginahimo, lain ang sitwasyon tungod iyang sa aton nga mga kauturan kay tungod nga may pandemic or amo man sa gihapon, no? Ano ang mga ginahimo, no? At least mahibaluan naton sang sining mga Chinese, no? Kung Chinese New Year, anong ilan mga nakagawian, no? May mga pagbisita-bisita. So, diskusyonan nato na diri iya mga kabinan sa aton nga paratuntunan sa Bomb Report sa first edition. Okay? Sige. Pero subong yang aga, kamusta ang tanay? Kamusta ang aton nga palibot sa syudad sang Bacolod? Chikero nato na una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Sa subong iya nga aga, no? Kamusta ang sitwasyon naton sa may palibot naton sa syudad sang Bacolod? It's February 1. So mga kalendaryo ta sa Enero, abi kakasana kay Febrero na kita. Do kasan o laman gani kita nag New Year, no? Driya sa aton. Do kasan o lang yan nag New Year. Tapos, February na. Subong niya, Chinese New Year na. Kita ya, syempre, New Year natin, January 1, no? Sa atin yung mga kabombo. Sa mga utod natin yung mga Chinese, no? Mga Filipino-Chinese, it's February 1. Bauti ba si maglinupad ning ampaw nga ini, no? May mga pagpati man sila kag mga nakagawian man every Chinese New Year. So diri sa aton hambal na naton sa may syudad sa Bacolod gina-confirmar kagabi sang alkalde nga ti hambal niya ti way man sang activity sa ati butang lang sang butang lang sang mga dekorasyon dira, no, para iya sa Chinese New Year sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Pero so far wala man iya sang patigayunon nga aktibidad ukon mga activities, no? Wala sang patigayunon iya nga mga aktibidades. Okay? Sige, no? So sa mga kauturan talaga monitor sa aton subong sa 630 kHz sa inyo sa tag sa iya ka mga radio dial or sa mga utod naton iya mga kabinan, no, nga naga monitor sa aton subong sa Facebook. Kamusta ka mo dira sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod or sa YouTube, no? So sa aton iya nga YouTube account, please like and subscribe, okay? Please like and subscribe sa aton iya nga YouTube account naton sa Bombo Radyo Bacolod. Kung may pa kung naka-like and subscribe, pwede get, no? Please do like and subscribe sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod, no? Kay makita niyo dira like subong ang aton iya nga programa. Okay? Sige. So again, subong iyang aga sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Chikero naton, kamusta ang aton iyang sitwasyon sa aton sa may palibot sa syudad sa Bacolod? Yari sa piyang kalinya, si Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace! Kong Hey! Fat Choy! Bombo Ann! Kong Hey! Fat Choy! Live kita diri subong sa Bacolod City Government Center. Kag today is February 1, 2022, Bombo Ann. So, ginagreet naman natin mga kauturan ng Happy Chinese New Year. Kag Kong Hey!
Fat Choy. Yes. Yes. So, makita dira, no, kagapon na rin man ta dire. So, subong, ang dekorasyon, nami pagid, no, kay, posibleng indugang-dugangan nila. Kag, bumuan, pag-abot na di kagina, siga na din, no, masanag ang area sang NGC o New Government Center diri sa siyudad sa Bacolod. Kaga pagkadugay-dugay lang mo ang ginpatay. Napatay mong suga? Yes. Basi bago lang Kalins Mayor? Posible mo mo. Oo. Isa na kagahan na siya mo. So, mamuan ang sitwasyon dire, ang hangin, no, naga-swayse kagina apang nga buhok, ano ka mayo gid ka tiyempo ta. Although nga subong mamuan, lutay lang ning mga bituon makita ta sa kalangitan. Kag ang aton sini nga mga kauturan nga nag-obra diri bala sa isa ka BPO company, ang iba nara sagwa, no, pulo pa mahaw kag pulo pa init kag ang sa tupad ko di ba buan homie lovers. So aba paano ba gaano yes sila naga HHWW nagapungko lang mo buan nga nagaakbayan na. Ambal mo daw kaaga pa sa inyo ba? Yes, no. Siguro nagaobra man ni sa isa ka BPO company mo no. Kag ang aton nga mga utod, nga mga street cleaners, gapa panglimpyo na kag malimpyo na, no, diri sa aton nga nahamtangan diri sa Bacolod City Government Center. Kag posible mabuan madamo ang magakadto diri karon, no, magalabay lang. Of course, no, gina-maintain taman ang tanan nga minimum health protocols kay sa gihapon, no, February 1 ara kita sa alert level 3 status. So amo na mamuan nga wala makita mga aktibidades kag dekorasyon lang aton sa nga makita, no, but siguro karon may patikayon lang gamay nga activities sulod sang City Hall nga hindi lang makakos bala sang pag ginaguso, no, siguro babuan kag ang iban ti babuan diri sa aton sa Pilipinas, especially diri sa siyudad sa Bacolod, madamo diya ang mga utod ta nga Chinese o kun mga negosyante bala, no, nga Chinese kag ginakadtuan man naton, no, kag abi-abi man naton nga subong nung adlaw ti Chinese New Year. So malipayon makita mong buan para sa ila kag ang aton sa nga mga kauturan sa naligad nga mga tinuig kabalo ka naman mabuan nga damo, no, ang mga nagapadulong diri sa Bacolod, no, Bacolod Shot Festival, no, kag ang aton sa nga sitwasyon suli-suli gid subong buwan ang kalabanan na subuan gid, no, sa muning pastada sang pagselebrata sang Chinese New Year, no. Hindi mo lang diri sa siyudad sa Bacolod kundi sa bilog man nga pungsod Pilipinas kay ara pa kita gihapon sa tawag nga pakigbato sa pandemic, mabuan. Sa correct na Bombo Grace, no. So since 2006 ang celebration ni San Bacolodiat Festival diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod, pero ati duma 2 years na ning white anay celebration. Yes, bumuan, no, kag sa 2 years pa lang o kun sa 2 ka tuig nga inabumuan kadamo sa aton minaagyan kag ang Chinese New Year nga inabuan lain ang meaning subong, no, ginapangamuyo ta nga makatibawas na kita kag matapos na ang ginatubang ta nga problema o kung pagtilaw sa aton, no, siguro ma-convert ta ang Chinese New Year mabuan nga ginapaabot ta, no, ang kanami sa kabuhi nga wala sang may ginabatsyag just like amo na yung makamamatay na virus kag ang prosperity mabuan ma-attain ta lang na kung healthy kita tanan, no, sakto na mabuan. Correct. Insakto gid na Bombo Grace, no? So, prosperity, ti amo gining Chinese New Year, ho. That's why sila may mga tradisyon man sila, may mga nakagawian man sila. Kung sa aton niya Bombo Grace, kung mag New Year, di ba masuksok ka polka dots, no? Yes. O mapakaling-kaling ka sa bulsa mo sang mga basta damo kwartax bulsa, mga sensilyo, mga amos na bala. Ang mga utod naton nga mga Chinese, no? May mga nakagawian man na sila kag may mga pagpati man na sila. Bombo Grace? Yes, insakto na Bomboan, no. Bisan nga diri sa siyudad sa Bacolod ini kita makaselebrar sang tuman gid.
mahimo taman sa gihapon no ang iban nga nakagawian ta na or nakasanayan ta na bala na magsuksok abi sa mga accessories dira suksok sa mga bayo di nga makadugang swerte no fortune kay kasababuan ang feeling bala sa isa ka tawo nga sa bayo no nasuksok mo nga bayo the feeling mo swerte nga mo ang adlaw mo no. Oo, so doon nag-attract Yes. Bombo Grace. Te ang Yes. sa mga auto nato yung mga Chinese na ganing ilang ang mga special na kung Chinese New Year mga tikoy, di ba? Oo. So, ang mga na nila, mga pagkaon na nila, Bombo Grace. Yes, speaking of pagkaon, pwede tayo Japon kakakaon no sa mga pagkaon nga usually ginakaon ta sa pagselebrar sa Chinese New Year damo diri Japon sa syudad sa Bacolod mga baligyan makaon ta lang burubuan sa panimalay mo na lang no pwede mo nga pamilya no para ma-feel mo man ang essence o kung ang celebration no sang Chinese New Year. So, babaan, hindi pa lang Chinese New Year aton nga ginaselebrar, no? Kagpag celebrate sa sini nga bulan, kundi ang man ang tawag nga Valentine's Day, so malapit na lang gani ito. Kay na, malapit ng Valentine's Day, tikit dira kayo namin nakita ka nga lovers nga do ka ka sweet. Do ginaano kanila, do ginambalahan nila nga abi Bombo Grace dapat sa Valentine's Day may ka holding hands ka man, Bombo Grace. Pumuan akong guro ka holding hands, mic, no, microphone. Microphone, timalay ta kaya Valentine's Day. February 1 pa man subong, may 13 days pa man, oh. Gani, or may 14 days ka, February 14 mo, Valentine's Day. Pero kung mag-laps po ba, no, kag wala, hindi makayangagaw. Pwede mo akong makayangagaw sa... Sunod naman, Oo. Why ginaubusan tinuig? Importante, may sunod lang at tuig. Yes, pero bati ko may mahatag ko sa ako sa 14 mo, kaso do. May hara, may bulak. Oo, bati malang mo ba? Bati-bati, Ano, malay natin, no? So, basi ka ni puti pa ng arroz mo ba? No? Oo. So, wala pa ang iban nga mga malls diri sa siyudad sa Bacolod, may mga decorations man sila, no, nagapakita man, no, nga pag-iisa man sila sa tawag nga Chinese New Year bamboan. So, aton karon libuton, no, kag obserbaran ta man ang aton sining siyudad, no, sa siyudad sa Bacolod, kung kamusta ang sitwasyon, no, sa tion sa Chinese New Year beginning February 1. 2022 babawaan. Yes, no? Speaking, Bombo Grace, of February 1, sa aton yung mga kabombo, ati subong na ho, alert level 3, tagyapon, si Sergio Ringodo, bising panglibot-libot niya. Yes, babawaan. So, bisan nga, amo na nga itong sitwasyon, no, damo kita may ginatubang pakag may ginaselebrar na Chinese New Year, di aton sa nga mga kauturan, especially dira sa task force discipline na pangunahan ni Mr. Wilfredo Juringo Bamboan, halin sang ligad pangmatunuig, no? Grabing pagdisiplina nila sa mga katawhan ni siyudad sa Bacolod. Kagapo, naglibot-libot sila Bamboan, hindi lang pang tipon o kung pag check-yara sa mga lugar bala daw, basura, kung sa iban pa nila nga mga ginapanghimo. Check-yara sila sa mga karinderya Bamboan, no? Kay mostly may mga reports, no, sa ila nga ang mga katauhan bala nag-serve, no, sa karinderya Bamboan ang mga wala nag-face mask. So yung pangkatuan nila kag mostly Bamboan sa pangkatuan mga wala pa business permits, no, amo na ang mga medyo nagapasaway ang iban wala naga-face mask, ang iban Bamboan ara na sa sagang. So gintagaan nila sang warning, no, mga sobra to 30 ka mga tawo ang gin-warning nga nila nga wala nagasunod sa health protocol amo ni pagsuksok sa face mask, which is amo na dapat ang mga unahon, no, nga sundon kay tungod nga direct siya Bamboan kung wala ka face mask. So amo to ginwarningan lang, but kung makita Bamboan nga nagapadayon sa pag-violate ang mga katawhan ti pagtagaan sa citation ticket, no, kag magabayad sila
no, sang 200 pesos as fine no sa ginimo nila nga violation. So mamuan nagapanumdam sa gihapon ang Task Force Disiplina nagi kay Mr. Wilfredo Jolingo nga ara kita sa alert level 3 status no magpabakuna kag hindi magpasaway kay amo na lang na mabulig sa aton sining gobyerno kay subong kung aton nga analisahon ang mga cases ko kada adlaw mo ara kita sa 3 ka digit no gabalik-balik lang kita libot-libot. So, ang Task Force Disiplina, although nga obra man na nila, nagkakapoy man sa pag-remind, no? Kung ikaw gani mabuan nga wala ka asaway, ikaw mismo matak-ano nakita ka, wala sang nagasuksok sang face mask, no? So, ang ilan nga ginay mo mabuan, hindi na ni siya tungod kay ginabayaran sila o put amon obligasyon, but may ara sa tawag nga pag-care no sa aton sining syudad kay kung magapadayon inibambuan nga nagataas aton nga kaso would like kita makabalik sa ginatawag nga normal nga pangabuhi kang aton sining mga kauturan iban no especially ang ara sa pinakanubo bamuan ang apektado gani ang ara sa ibabaw no how much more ng mga tao nga ara sa idalom so bamuan sige sa gihapon ang paglibot-libot sa Task Force Disiplina kag ang pagsaway no makita dra sa aton mga litrato. Si Sir Jolingo manyay mo Bombo Grace nga halin sa basura hasta sa poster hasta sa sinawayay ni sa mga nagaano wala ga face mask pwerte ka aktibo ya mo Bombo Grace. Eksakto ginawa mo nakita man gani nga bisan nga aktibo siya kag adlaw nagalakat mo ma-inspire ka man ni kay Sir Wilfredo Jolingo kay wala na siya ganiwang. Oo, amugid domduman ko man sa una nagligad to sa Comelec to nga sus perting pamalhas ni Sir kagahon pa. Ara dira na to sagwa sa kuano sa St. Lazao kay pinanaway ito sa mga naga-violate no ti subong nga perting aktibong Task Force Disiplina so hopefully magsigi-sige lang ni Bombo Grace sakto naman buan kag gina-serve ni Sir Wilfredo Jolingo ako galingon nga role model man no mambuan bisan nga kakapoy sang obra wala man ginapabayaan ng kaugalingon kag ang pagdisiplina mambuan maga-start niya na sa kaugalingon mo masunod na lang ganing iba no ma-inspire man no sa ginihimo mo so dapat no nga aton permi panumdumon hindi lang aton nga kaugalingon kundi ang mga tao sa palibot just like ang sa mga naga-business no sa karinderya kung ikaw nga naga-serve nga wala ka sang face mask kag imo sining mga gakaon na bala no gakaon maduwara na mabuan sa pagbalik-balik itungod nga ilang nga panumdumon nga wala mo gina-prioritize ang ila sining health mabuan. Yes, that's right, Bombo Grace. So, bamuan, pamatian, tabala, no, ang pahayag ni Sir Wilfredo Jolingo, ang head sang Task Force Disiplina. Ang aton no ginimo no reprimand sa sila no kaya ang ilab lang ang mga fismas ara lang kalabanan sa sagang no. Wala sa fismas sila pero ginapalos nila bala. Kaya ara gid man no magkadamo ko sang na ipangwartingan sa karinderya mo sa karinderya gaster pagkaon wala gid Christmas no. Ari gani kami di subong galibot kami sa mga karinderya kadamo gid kami sa mga kauturan nga wala nagasuksok Christmas nga nagaserve pagkaon. Sa mga gagmayos pala nga mga karinderya na kami mo makita mga kilidalan. Pagamo pa ang mga karinderya nga mga wala business permit. Okay. Mo pa na aton na obserbaran no. Daw kampante katama ang tao gid ka mo na sa ang obserbasyon po. Sige kita libot sige man ang aton nga pagsuway sila kag warning. Oo. So sir pilatanan ang mga nag-violate sa sining katapusan nga January. Morales sobra na mga ang aton warning ang sobra na 30 ka persona no. 30 ka persona. Iban ara man sa ilang basag ang ilang Christmas ara gid na ranger dia nga way gid nga. Okay, sir. Sa mga karinderya man lang ang inyo naglatakpan. O palabanan kaya sa aton obserbasyon yan, no? Mostly ang sa mga mall
hindi ka man niya kasulod kung wala ka pispas mo. Tapos ang sa mga government system, mga establishment, hindi ka makasulod wala pispas. Ang kalabanan ng mga karindir job lang ang malabayan ng mga sakitidalan sa mga tapangpo, inabalang mga gabaligya, mga isda, mga karne na sakitidalan. Alam mo na, usually wala ka pispas sa mga market, adila, home site, muna siya sa mga lang market, walang satellite market. So, dira mo sila na makita nga muna yung sa kainit, puro ginapalos nila, pero iba niya wala naging face mask. Okay, sir. Kay tungod, sir, sa buwas, alert level 3 sa Japon, no? Ano ni mo sa nga mensahe, sir? Damo man ang alert level 3 ang ginallowed, no? Nga may mga percentage lang, no? Kaya mo na Japon, no? Balik-balik kita sa papanumdom sa aton mga pumuluyo. Na kung saan hindi na sila magpahulat na sa wayon pabalay, ilan na lang nga self-discipline, nga magsok-sok na lang face mask. Amo na gila na mabulig nila sa gobyerno, no? Kasi ginatagaan pa nila obra sa tagi sa pagsaway sa ila. Kuha na lang balay ng self-discipline na lang, no? Operahan ta kasi para sa ekonomiya ta nga hindi ta magtaas ang level ta, ang aton nga negosyo sige padayon ang pangabuhi ta karon kun hindi ta ka takot in the future kung ano ang matabo kung magsige pinasaway ang aton nga mga pumuluyo wala gatuman sang health protocol nga kasimple as magsuksok sang mask kag hindi mag-avoid sa crowded places balay kung hindi man necessary ang imong kalatuan hindi na lang tingwa nga magkadto ka sa damo nga tawo, i-avoid mo na lang natin. Amo na ang number 1, no? Ginapangabay ta sila nga kopera ng atong lokal gobyerno nga mag-observe gisang minimum health protocol. Bombo Grace? Yes, Bomboan. Tinchak to man na, no? Sa mga kauturan naton nga ginasaway kita mag-face mask kita. Kasi syempre, para managyapon sa ato na kami mga ara-abi nga tido kumpiyansa na lang, no? Subong, ang face mask, may ara nga gabaligya tuod. Ang face mask, ara sa iyang, ano ni gani, sa chin niya na lang bala, Bombo Grace, no? Yes. So, wala ginasuksok or amo sinabala. So, kinanglan, gina-remind kita nga, we have to wear face mask para proteksyon managyapon sa aton kaugalingon maski pa fully vaccinated kita, no? Para hindi dali-dali makapenetrate sa aton ang virus kaya ang Omicron nga daan subong suswertek dasig niya nga daan manglaton. Yes, in to Gabe, no? Just like sa aton ding mga katapo sa task force disiplina bangwaan, boosted na ni sila tanan, no? Yes. So, bisan boosted na, wala pa Japon nga pakampante ang aton mga nag-asaway bala sa aton mga katauhan mamuan, no? Kag kita tungod ang iban hindi pa boosted, hindi kita magpakampante, no? Nga hindi na lang kita magsunod sa mga health protocols. No, bumuan man siya diyan man ang iban katungod na palapit na ang tawag nga summer season, mainit, no? Ginakakasila nga face mask, pwede man nakakson. But kung ikaw na lang isa, but kung ara ka sa damo ka tawo no ko na public places you have to wear your face mask bisan nga mabudlay no kag dapat ang pamisaron tagid dabambuan kung ginadiskutin na talang ako pagalingo no, makabulig kita sang dako no sa aton sining gobyerno especially sa aton mga kautulan kag sa aton pamilya. Yes, that's right, Bombo Grace. Anyway, sige. Salamat kid Bombo Grace. Yes, Bomboan. Live kita diri sa Bacolod City Government Center. Ini si Bombo Grace Luwato naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa una nga hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Again, yari kita sa sa alert level 3 sa gihapon, no? Ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental sa gihapon yara sa idalom sang alert level 3. So meaning, no, kung nagalibot dira ang task force disiplina gapang saway sa aton nga kinanglan, may ordinansa kita kinanglan ga face mask kita ha. So hindi taman pagpabayaan ang aton kaugalingon. Magluwas nga, hamal mo dakpon ko to ni Sergio Lingo or sa task force disiplina magluwas sina syempre una, hon mo gid proteksyon ng imo sining lawas, no. You have to protect ang imo sining kaugalingon. Despite the fact nga baski pa vaccinated ka, no, kay budlay na. Bomboan good AM hindi lamang ang mga nag-serve sang pagkaon na wala nagasuksok sang face mask pati yung iban sa mga jeepney drivers wala man
Gasuksok face mask. Insakto na, no? Sir Vincent, ang imong observation. So, amo man na, gina-remind ta mga drivers naton tanan, although nga, siguro na naman kita mag-face mask, kainit, amo na nabatsagan ta, pero tido masanay naman ang kita, no? Kung panumdumon mo bala, na mind conditioning, mala ko panumdumon mo bala, sa kaugalingon mo nga, ay, masuksok ko face mask, kay amo niho, damo, tawo, di ba? Why naman na guro nga do, maginutan kagid, no? Okay, sige, no? So, amo na, good morning, Bomboan. Dari amon, Barangay Sanopolis, Bagos City. Wala ga mask ang mga tao, hambal ni Sir Rodrigo, no? So, amo na, no? Ang pagsuksok sang face mask, not because, again, hambal ko na nga dakpon kita, pero kung panumdumo natin para sa kaugalingon ta, di ma-wear kita yan, no? Masuksok kita ya face mask kay para na protection sa aton iya nga lawas. Anyway, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga paratuntunan, kay, again, sa aton nga mga kabombo, it's February 1, it's Chinese New Year, hibaloon nato ng mga kapungsuran nga, especially, nga nag-celebrate gid, no? Just like abi sa mga lugar, no? Just like abi iya mga Hong Kong, damo-tamutod yung mga OFWs ganito dito sa Hong Kong, no? Isa sa mga pinakadamo yung OFWs ang Hong Kong. So kanto kita dito, kay damo dito, syempre kalabanan dito mga Chinese nationals, ang ilang mga employers, anong ginahimo? Subong pandemic kita, no? Diskusyonan ta. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Delang kita, standby. Kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige. Balik na sa aton niya nga palatuntunan. Drigid naman sa Bombo Report sa first edition. Padayon ninyo ang kaupod, mga kabinan, Bombo and Sindol Sorilia, no? Good morning, Bomboan. Magsuksok ta face mask. Kabigon ta na lang nga dugang dekorasyon sa lawas mo. Kadugang ka dekorasyon kalawas mo. Okay, Sir Eric Amugid, no? So, protection para sa imo sa nga kaugalingon, no? Budlay man na. Pero, para gidi sa aton niya, no? Ang pagsuksok sa face mask, again, no? Magluwas pa abi ang tiga, kakangawa, kang dakpon ka, kahit maordinansa kita, no? Kabigo nato niya nga dapat i-protect na lawas na kay kabudlay man magsagi ka, dibla, kung matapikan kada sang virus ya, perti nga hassle pa sa imo nga lawas or sa imo iya mga kabiran nga kaugalingon, hindi lang sa imo, pati man sa imo nga pamilya, di karon kung magkala quarantine kag ko, magkala positibo ka dira, no? Kabudlay ka tama, no? Anyway, sa aton iya nga mga kabombo, gina-establish nato ng aton iyang contact, pinagi iya mga kabinan sa aton iyang Bombo International Correspondent direkta sa Hong Kong. Hambal ta na gani ti Chinese New Year. Subong iya nga 2022, no? February 1. Chinese New Year, also known as the Lunar New Year.
no? Isa ka festival that celebrates the beginning of a new year sa traditional lunisolar kag solar Chinese calendar sa piyak nga linya. Ang aton iya mga kabinan nga Bombo correspondent direkta sa Hong Kong, no? Si Ma'am Rodora Macaya. Ma'am Dors, maayong aga sa imo. Upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga, Bomboan. Yes. Maayong aga sa taning tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod. Yes, ma'am. Kabalo ko do medyo kapoy-kapoy subong kay ti Chinese New Year, no? So dira sa Hong Kong, let's say ang inyong mga employers, no, especially mga Chinese, naga-celebrate gid sini, Ma'am Doris? Yes, Bomboan. Every Chinese New Year, every year. Yes. So, every year, every Chinese New Year, kati ang Hong Kong, nabalaan naman natin tanan, isa ni ka Special Administrative Region sang People's Republic of China, kag syempre, kalabanan dira, no, inyong mga employers sa mga tao, dira ti mga Chinese national, Ma'am Doris? Mostly. So, ano nato, no? Sige lanuna naton ang ilang celebration, no? Sa Chinese New Year. Kung Chinese New Year, anong ginahimo sa mga Chinese national, Ma'am Doris? Before mag-Chinese, subong February 1, ang first day sang ilang Chinese New Year. Pero, a night before, nag-celebrate na sila. Okay. Yeah. Oh. So, pareho sa ato, no? Like, kung mag-New Year, bala, I mean, amo man sa iban nga mga ano, kung mag-New Year, di ba laga sukata kita ya sa New Year, pagka hulaton, tagi na mag-12 midnight, amo man sila? Yes. Okay. Before mag-12 midnight, naga-celebrate, naga-bisita sa mga family, may dinner, may party-party. Okay. Pareho sa aton New Year. Oo. Sa ulog. Okay. So, meaning, a night before, let's say, sa ilang nga panimalay, ano ang ilang nga ginahanda, mga amo sina? Almost tanan nga food daw, pista. Okay. Tanan nga food, may tanan nga food, ara mamakita sa lamesa, halin sa dessert, hasta sa special menu, seafoods, everything. Tanan nga food nga pwede nila makaon nara sa tanan nga lamesa. Tuod. Though it's like, do ka fiesta, gidya nga bonggang-bongga. Oo. Pariyo man sa aton, di ba? Sa lamesa, tanan, bilog nga family, friends, whoever, sino ilang nga imbitahon. Oo. So, Ma'am Doris, do pariyo man mag-New Year sa aton nga, di ba, may mga tanan nga mga espesyal nga mga pagkaon, basta may inugbaka lang tayo, butang ta sa lamisa ta? Yes, Bomboan. Tanan nga, gusto nila kaunon sa New Year, ara tanan sa lamesa. Anong ilang nga pinaka-espesyal nga pagkaon? Nga ginabutang gidya sa table. Di ba kitaya kung New Year, do ka bongga gidya kung may ham, do mo sina, may lechon, queso de bola, ang ilaya. Ang pudding, pinaka-espesyal nila nga, pudding, may ara sila, duha klase nga pudding nga every Chinese New Year ara gid ang radish pudding. Okay. Ang tikoy specialty man na. Tikoy, oo. Radish pudding tapos tikoy. Amo na ang ilang nga specialty every Chinese New Year. Nga aman, anong may ara sa sina nga pagkaon? Anong ginambal nila, swerte or nano? Oo, pareho sa aton bala nga gatapik ang swerte sa imo. Kay kapilit na siya, di ba? Ang tikoy, mado ka malagkit. Amo na? Oo. So, fried nila ang ilang tikoy sa egg. Okay. So, sa egg. Tungod kay, na siya, pilit or galagkot or nang tawag sina, malagkit. So, that's why, ginakaon na nila, kay gatapik ang grasya, ang swerte. Pero sa aton, may mga tawag sa aton, may ginapatihan. Patihan, tradition, beliefs. Okay. So, and then, pagid, magluwas sina abi sa mga pagkaon, tanan, nga mga espesyal nga mga pagkaon. Aside from that,
let's say sa ila mga bayo, anong ila ginasuksok or anong mga ginapatihan nila? Kung ano ang ila, pero subong nga year, ang ilang lucky color is violet. Oh, panton. Yeah. Oo. Okay. Tanan halin sa flower. Kung ano ang gusto nila nga feel nga isuksok. Kay diri sa amon, wala man sang kung ano gid nga favorite color. Okay. Basta, kung ano ang color of the year, amo nang ilaba yun. Kung makita. Hindi man kung gusto lang nila, pero mayara, sulod balay nga, kung ano ang favorite, kung ano ang color of the year, mayara sa sila sa sulod balay. Apalo pareho man tagyapon, no? Yes. Di bala akong isa, basta kung anong color of the year, ginalook for, anong color of the year, ti amo nang theme ta mag-Christmas party, or amo nang theme ta mag-New Year? Dapat ang kortina ta kung violet man ang aton kortina. Daan mo sina, ma'am? Yes, bumbuan. Parehas. Pero may flowers kami nga tanan violet color. Why sa iban nga color. Okay. And then sa aton niya kung mag-New Year, magluwas na sa bayo unta nga dibla kung New Year ga polka dots ta. Kay dibla may mga pagpati sina ga polka dots ka to attract sang polka dots bilog-bilog, kwarta, no? Grasya. May ara ta butang sa bulsa ta nga mga coins or dapat ang bulsa ta may kwarta gid. Ano dira iya? May ara sila nga candies ni puro bilog tapos may kit parehas na bala sa aton orange. Yes, oo. Nga gagmay nga nga may mga tree sila nga gagmay nga may mga oranges nga tanom. Okay. Di bala amo na ang ilang lucky anong tawag sina para pang-attract sang para bilog. Good luck. Yes, bilog kwarta. Kaya di ba inspired kita sina? Pamahiin. Ang mga Filipinos. Inspired kita sina sa ila kay because di ba may ara kita 12 fruits. Dapat bilog, round or 12 fruits that represents ang 12 months, no? So, di ba inspired kita sina sa ila. So, amo man na sila gid na iyan no nagpasimuno. Yes, bumbuan. Amo man na sila tanan nga fruits. Okay. And then, ano pa gid? Kung magtililipon sila, mga Chinese man ang mga upod nila, mga friends nila. Oo. Ang iban, depende kung may mga family sila nga nakapangasawa sang iban nga lahi. Ara man da sila, tanan nga tilinipon. Oo. Then ano yung ginahimo nila? Like for the... Wala, kaon lang. May ara sila, kaon alin alas 8 hasta alas 12. Or alas 9 hasta la 1. Kaon lang, istorya. Ang iba nagamajong. Okay. Kung ano lang ang trip nila sa sulod balay. Kay subong pandemic. Ara lang sila sulod balay. Hindi sila pwede kalagaw kung diin-diin. Oo. Okay, so istoryahan ta na. Before the pandemic, Ma'am Doris, kaya ikaw pila ka naman dira ka tuig sa Hong Kong, diba? Pila ka na years sa Hong Kong? Pabalik-balik. 12 years na ko. 12 years? Yes. Di bala? Lawig na. Sobra na isa kadekada. So, so sa 12 years, syempre makumparar mo gid, no? Makapanilag ka gidara. Sa 12 years, with different employers, lain-lain nga employers. Duha lang. First contract, nag-finish ako. Tapos, after lain naman. Diri na ko sa akong employer. Pero, sa subong. ang same lang sa gyapon, mga Chinese nationals. Oo, puro Chinese nationals. Okay. And then, pareho lang sila nakagawian sa gyapon. Kung anong ginahimo. Tapos, ang previous mo nga employer, same man eh. Depende sa ugali. Okay. Hindi sila pare-pareho. Let's say, let's say to compare, sa isa mo to ka Chinese nga employer, kung Chinese New Year, anong iya ginahimo? Ang sa first employer ko, tanan nga pwede mo sa Chinese, before may Chinese New Year or the days ng Chinese New Year, nahimo nila. Diri subong sa may akong employer, wala lang. Pero naga-celebrate lang mula na naga-invite sang mga friends, families, mga relatives. Kadto diri sa balay, may dinner, or may snack, or may yamcha.
Kung ano lang ang maisipan nila. Family. Sa akon nga. Yeah. Sige, ma'am. Sa first employer ko, sila ang nagakadto wala sila baton bisita. Sila lang nagakadto, nag-visit sa nila, family. Relatives nila. Mm-mm. Ah, Yes, ma'am. okay. So, mga family-oriented man ang mga, just pareho sa aton Oo. bala, mga close man ni sila sa ilang nga pamilya, do ka makipamilya. Very. Like anong ilang nga mga gestures towards their families, abi, Ma'am Dors? Very special gid sa aton kung sino lang close na nga family, amo lang nang daw ginatrato naton sang mayo sa ila tanan nga family. So, Mga extended family or family sang imong cousin, tanan gina-invite gid. As long as family bilog. so grabe no, close family ties man no. Okay. So, manami man ang kinaiya sa mga Chinese, no? When it comes to family, sa ila pamilya. Okay. And Ma'am Dors, subong i-compare naton ha. Kabalogid ko damo-damo kamo di ba mga OFWs ya sa Hong Kong ya damo-damo Yes, gid. ma'am. I-compare naton sang pandemic, sini nga pandemic kag before the pandemic, paano naapektuhan ang Chinese New Year celebration sa mga, especially sa mga Chinese nationals dira? Wala man gid na apektuhan bumbo. Anak mo lang na hindi sila pwede sa sagwa makahimo ka program sa sagwa nga nagatipon-tipon. Kay before pandemic, mayara sila mga activities nga ginahimo, may mga dance, dragon dance sila. Oo, may mga correct. fireworks, may mga program sa mga kundindiin lang. Pero diri sa amon, sa building namon, every Chinese New Year, mayara sila sa dalo mga activities para sa mga bata or mga pag-games. Kay sa pandemic, hindi na pwede. Wala na bisita lang sa mga balay-balay. Yes. May mga amos na, may mga games man ng mga kabataan. Sadya. Oo. Pero man sa ato, may mga every New Year, may mga pag-games kita. Amo man na sa ila. May mga programa. Oo, may mga program sila. Kita mo, may tigulang, nga gailintra. Mga kids, makita mo. Parehas gid sa aton nga New Year gid. Oo. Actually gani diri sa aton sa let's say Bacolod, sa Negros or sa iban mga bayan sa Pilipinas, mayara man nga festival gani ning Chinese New Year mo. Let's say diri sa Bacolod, Bacolaudia, tapos ga parada, ga dragon dance. Amo na, makita mo sa mga street may naga-dragon dance, kibot ka lang may naga-drum nga, nagasaot sa may dragon na balang ilang ulo nga. Dragon dance. So, meaning to say, kung Chinese New Year, very alive, kag sadya dira. Oo, sadya. Tapos madamo, laisi. Minsan hindi mo kilala, basta mag-rate mo kung hefa choy. Gatag laisi, red packet bala. Inang ampaw? Ampaw? Oo. Laisi na tawag dere. Okay, let's talk about ampaw. Nga aga panghatag sinaman. I mean, ang mga employers nyo, ginahatagan din ka mo sina? Oo. Hatood. Yara, geda. Automatic. Basta makahatag sila. Kay kita kung mga OFWs bala ga-post sa Facebook. Thank you so much kay kay nahatagan red packet. Oo, may ampaw. So meaning to say, ang mga employers magahatag na sila gali. Anong meaning sina? Wala pampaswerte lang. Pampaswerte. Basta maghatag ka kwarta gabalik sa imo doble. Correct. Amo man ang ilang nga pagpati. Oo. And then, kimakon mo, mag-greet ka lang to. Tapos, basta ito, may ampaw ka na. Bisan sa mga street, kung mag-greet ka lang, gaduhol sila dayon sa imo red packet. Mayo, dani, damo imo i-greeton. Para damo, man ba to? Sa red packet. Kaya uya ka man. So, ano ni gani? Ano ni siya? Anong ginasulod? Like, let's say, mga $1. Paanong ginasulod nila? Depende, mayara nga 1,000, Okay. may 500, depende kung kuripot sa Chinese,
Oo. Makabatong ka $20. Okay. Nakuripot kagid $10. Okay. Oo. Okay. Maswerte kayo kung matagaan ka 100, 200, 300. Mas maswerte pag yung tagaan ka bonus sa sweldo mo. Oo. Mayari iban nga bonus ay red packet nila, bilong nila nga sweldo. Kung makaswerte ka sang employer mo. Nga generous. Kaya di ba doon na manggid sa mga Chinese nga, to medyo kuom-kuom ni sila. That's why gani nga, di ba kung Chinese every single centavo counts na Counts, yes. Oo. Di ba? Negosyo gid na sila. Yati may mga kilala, makita ang mga Chinese dere, let's say, dere sa Bacolod, sa Negros, sa Pilipinas. So, grabe gid sila magnegosyo kag 25 sa lapi. Business is business sa bumbuan sa ila. Oo, business bisan, gid na bisan friends, relatives ka. Mahatag sila guro, gamay lang gid nga discount. Pero basta business is business sa ila mo. That's why nga kita mo successful sila ya kung mag-business sila. Yes. Very successful. Sabay sila labot kung relatives ka basta kung may utang ka sa business ko, bayaran mo gid. Yeah. Okay. And then, Ma'am Dor, so gilanunan ta, speaking of the pandemic, kamusta na kamo dira? Kamusta na kamo? Makalagaw na kamo sa sinang ginahambal nyo ba lang, tawag Central? Ano nang ginalagawan sa mga OFWs? Sa Central, ang pinaka well-known place nga dira kamo? Sang mga Pilipinas. Yes. Sa Central, bumbuan. Makalagaw ka man Japon, pero observe ka man Japon sang social distancing. Kaya hindi pwede nga wala ka mask, dapat may mask. Kay may multa nga 5,000 Hong Kong dollars kung makita ka nga wala mask, wala nasuwak mask, may multa gid. Makatipon-tipon ka mo na subong? Yes, makatipon-tipon pero hasta lang sa 4. I think hasta sa 4 na subong. Kay last week may surge sang Omicron virus. Omicron. Oo. Amo na nga nagigpit sila subong ang mga facilities nila like gyms, mga playgrounds sarado pa sa subong. Hindi pa pwede ka bukas 3 weeks na guro. Sarado Japon. Okay. So wala gym, wala kunano subong. Wala wala. Salon. How about mga salon? Ang salon bukas pero limitado. Kag may mga contact tracing. Tanan nga pwede nila mahimo para lang hindi gin magtamaan. Wala ang case nila. Okay. Di bala sa aton diri ti mayara kita mga alert level 2, alert level 3 kita sa bande sa Western Visayas almost alert level 3. Dira anong pagtawag sila dira? Diri bumbuan kay ang ilang case diri hindi manggid lain dira sa aton nga thousands and thousands na. Diri sa ila hindi manggid tama ka dako gid ang case pero siyempre gamay malang population sa Hong Kong. Maano nila dayon kung may magtaas dayon ang kaso kinapaano nila dayon may ginahimo sila dayon nga paagi para nga hindi na magkuan kagang tawo nakasunod lang gid. Why na sila damo nga abiding sunod na lang. Yes, bumbuan. Lain sa aton. Why na sila damo nga reklamo lain sa Pilipinos. Kung hindi na magsuksok face mask, suksok face mask yan. Oo. Mapisuksok face mask kung ala naman dako, pero kung wala dako, hindi niya masuksok face mask. Amo ginang style. Bisan diri bumbuan makita mo sa aton kapwa ko Pilipinas. OFWs. Makita mo pandalaman gyapon nila ang ilang gawi. Gawi asa diri. pero dire ako mga Chinese national as in suksok gid na ya. Oo, makita mo gid. Makita mo lang sila sa dalan nga wala mask kung nagasigarilyo. Okay. After sigarilyo ginabalik dayon nila ang ilang mask. Kay ang batas nila di ginasunod gin mo law is law why labot kun sino ka basta ka sang violate ka sang ilang law. Dakop ka gid dapot ka gid. Kadisiplinado kaayo, no? Yes, buwan. Anyway, sige, no? So, thank you so much, Ma'am Dors, for your time. Kabalo ko nga, anong oras ka mo nagtululog kay Chinese New Year? 2:30 na ako nagtulog kagina. Wow. Ay, grabe ang amon nga
party. Party. Wala buwas. 2:30 nag-party gid dyan, no? Ano kinaon as in mga amo gid sinaya? Sa kadamo nga kalanon ni tanan nga makaon pwede ginakaon nila. may kulang gani may pasunod pa gid sarado na ma-order pa gid online ka deliver. As in order. Mag-amo sina 24/7 man dayang mga fast food? Oo, buwan mayara. Okay. Ang ilang restaurant ang dine-in nila is 9 to 6. Tapos after that wala na dine-in. 6 pataas. Okay. Bukas man dyan po ng restaurant pero take out na lang. Delivery yes. na lang. Okay. Sige. So, amo na, no, sige salamat gid sa imo sa nga time nga na-share mo sa amon, no, especially subong nga Chinese New Year, ano man naman ginahimo sa mga kauturan naton dira nga mga Chinese, dira iya sa Hong Kong, no. Ma'am Dor, salamat gid. Halong ka dira ha. Keep safe. Salamat gid. Thank you man bumbuan. Thank you gid sa tanan nga nagpamati. Sa pamilya mo, mensahe mo sa pamilya mo sa New Lucena, Iloilo. Oo, halong di ka mo dyan permi, di ka mo sa Galagaw kung pwede lang stay at home. Kag permi gid observe ka mo sang tanan nga i-observe dyan para nga hindi ka mo makuanan sang virus. Yes, correct. Okay. Sige. Ma'am Doris, thank you so much for your time. Halong. Thank you, Bumbuan. Thank you very much. Okay, sige. Ang aton nga Bombo, international correspondent, direkta iya makabinan sa Hong Kong, si Ma'am Rodora Sindol Makaya, no? Ang aton nga Bombo correspondent, direkta iya makabinan sa Hong Kong. Grabe, no? So, amo na dito ya. Amo man sa aton, di ba, Bombo Anthony? Kung mag-New Year, kita sa aton gid na iya syempre kasugalaw ta New Year kisa gani madangatan ta kaagahon, no, may mga fireworks so mga nanudra makaon handa tanan nga mga pagkaon so mga Chinese naton yung mga kauturan na moment sina, no. Although subong ya do medyo limited ang ila celebration, wala na to dragon dance, wala na to gahatagay red packet sa gwa, no. Grabe, no, mag-greet ka to sa ilaya gagawin may red packet ka. Oo, so pampaswerte amo na, no, sa ila tama na sila kita, di ba? Amo na sa mga kabombo nato nin sakto inspired man kita sina sa ilang ano ni gani pagtawag inabla mga bilog-bilog nga mga prutas sa mga palupok, di ba? Dira naton sa ila somehow sa aton nga mga kauturan. So amo na sila mag-celebrate, no, sa Chinese New Year. Again, diri sa aton, no, supposedly may ara kita sa Bacolaudiat Festival. Bacolaudiat Festival started 2006. So more or less, no, dugay na, no, mga 15 years na ang Bacolaudiat Festival supposedly, no, and every year it becomes bigger and bigger ang celebration. Mayara na yang amo na ang sakto na si Ma'am Dor sa share sa ato, no, dira man ato na nakuha sila ang dragon dance, no. Mayara na kita nyo may mga Chinese lanterns, di ba, sa Lacson Street makita nyo na, pero subong nag-design lang gid sina dira subong ya sa may Bacolod City Government Center. Mo tablahan bal kagabi ni Bacolod City Mayor Philubing Leonardia nga wala sang activities sa subong adlaw supposedly sa Bacolaudiat Festival, pero may mga nagdisenyo lang sa Bacolod City Government Center para nga ang spirit ara gyapon mga Chinese nga mga lanterns ni nga mga ginatawag na sa aton nga mga kabombo. Bomboan ang ampaw kung sa aton daw Thanksgiving na sa aton daw pasalamat sa grasya amo gani man, no. Amo na sa ila ang ampaw. So mga OFWs naton, we're happy for them kay sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Happy kita because kung mag-Chinese New Year to may mga amo tong hambal ni Ma'am Doris bala mga packet, red packet, no, ini mga ampaw nga ina, no, ginahatagan na sila. Tapos makita mo na sa Facebook, sa social media. Hello dira sa mga utod nato yung mga FW sa Hong Kong. Gapasalamat na sila sa ilang mga employers, ginatagan sila nga ampaw, no. So pampaswerte, grasya, hama na siya. Okay, sige. Sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, dugay-dugay, yari naman aton mga sister stations. Bombo Anthony, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton yung pagpatigayon sang region-wide tie-up subong yang aga.
ang aton iya mga kabinan nga flagship station ng Bombo Radio Iloilo, subong man aton mga sister stations kag ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo sa Pamangkot sa gihapon kita driya sa Bacolod, sa Negros, alert level 3. Pero why na sang problema sa travel naton protocol, no, di ba? Ang sa travel nyo, magalin ka mo ya sa Western Visayas, kanto ka mo sa amon diri sa Bacolod, why naman ka mo kinanglan nga i-present pa nga negative RT-PCR test, no? Mera kita ESPA, sa muna na ID, vaccination card, pero so buot ang balon, dapat vaccinated ka. Na-resolve naman ang sabahin sang province, no? Na-include na ni sa executive order gidya, no? Ang sabahin sang province, sabahin sang sang traveler halin sa Manila nga magugpa diri sa Bacolod Silay Airport, ati naman ng sa aton nga mga kabombo, pwede na maski wala sang negative RT-PCR test, antigen test na lang gid. So bulo barato siya, no? So para mo magaan man sa mga utod naton nga magabiyahe. So Negros, Bacolod, alert level 3. So again, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, kita sunod lang gid kita gyapon sa protocol para nga luwas syempre hindi ta madakpan, no? Kinanglan we have to be very careful na gidya subong kay apisar pa nga mga fully vaccinated na kita sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, kinanglan we have to be very careful, no? Extra careful lang gid kita sa gihapon kay ang Omicron perte di maski din ka man nga bahin sang kalibutan subong, no? Diba? Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 30 minutos, makaligad ang alas 5 sa aga. Ato na siya kiron ang aton nga mga linya sa aton nga sister stations, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Calibo. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome gid kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Mga balita na Mondria sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, syempre magapabilin nga special non-working holiday, subong diri sa may syudad sa Bacolod subong February 1 kung sa diin ginaselebrar diri sa amon ang Bacolaudiat Festival. Kadungan gid siya sang Chinese New Year. Pero ginklaro diri ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia nga wise ang activity subong nga tuig or subong nga adlaw sa Bacolaudiat Festival. Only ang ginhimo, may ara lang gindisenyo dito sa may Bacolod City Government Center. Bacolaudiat, Bako means Bacolod, Laudiat means celebration, no? May mga Chinese, may mga lanterns, no? Pero wala sang celebration because nga sini nga pandemic, no? Ikaduhan na ni nga tuig nga wala sang Bacolaudiat Festival celebration. Supposedly, nagsugod di sa amon ng Bacolaudiat Festival 2006, no? Pero because of the pandemic, pornada wala sa mga dragon dance, wala sang aktibidades nga patigayonon this year. Kag subong man, sa dugang panamon diri nga balita, speaking man subong February 1, nagpagwa man kahapon sa executive order ang gobernador sang probinsya sa Negros Occidental nga nagapalawig sang alert level 3 status sang probinsya humanin February 1 tubtob February 15. Madumduman nga sa nakaligan nga EO, executive order, nag-require pa sang negative RT-PCR test result ang probinsya sa mga biyahero nagikan sa alert level 3 nga lugar. Sa ginpagwa subong nga EO number 32-03 series of 2022, santo sa nakasugtan sa virtual meeting kaupod sa syudad sa Bacolod na pwede na, no, nga rapid antigen testing test na lang nga result ang ipakita, hindi na ang negative RT-PCR test, no? Kag amo na sa gihapon na syudad sa Bacolod, amo na ginabal naton alert level 3 man sa gihapon kita, pero sa mga biyahero no worries kay like sa inyo dra sa Western Visayas, wala naman sa kinanglan nga negative RT-PCR test basta fully vaccinated ka. Kung sa province amo na maghugpa ka sa Silay Airport, kinanglan mo lang gid siya sang antigen test result nga negative ka. So far amo ni balita namon kag bag-o lang gid nakapagigangot man kita kami diri sa aton nga Bombo International Correspondent
direkta iya sa Hong Kong sa kay Ma'am Rodora Macaya kagin share niya man sa aton kung paano man ang celebration asang sang Chinese New Year dito kagabi tinagsugalaw gid sila amo nang kapoy-kapoy hasta man kaagahon bala kay gakinaon ang mga tradisyon bala dito man iya sa mga employer nila nga mga Chinese dito iya sa Hong Kong. Pero amo lang na subong limited lang dito sa Hong Kong ang celebration because man sa gyapon sa Omicron variant because sa sini nga pandemic kay hindi makatipon-tipon ang tawo so wala activity sa gwa, wala sa mga dragon dance, wala sila nagagilinuwa, wala sa mga programa, sa mga panimalay lang gid sila subong nagatener. No, amo ni so far ang mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Sige, balik-balikan ta ang Rojas sa hindi lamang madugay. Sa liwat at sa kirontang linya ta sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Sige. Balikan ta lang sa hindi lamang madugay ang koneksyon naton sa Bombo Radyo Rojas. Reform Officer Sa ilo kita wala sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Ahensya sa sining pagpareto kag kay Silverio Balbon Bombo Radyo Western Visayas Bombo Lindsay ang mga nagapanguna namon diri no nga mga balita diri sa mon sa Banwasan Kalibo no kag bilog nga probinsya sa Aklan ang may kantanan balas numan ang mga aktibidades nga ginapatigayon diri sang dar sa iban pa namon diri nga balita ang ining isa ka tigulang na sapuan nga patay dito sa may Banwasang Sigma tiginapatihan man diri sa nga pamilya nga wala sang foul play. May duha diri ka mga persona nga nadakpan to bala nga ti may ara sang may ara sang masiling naton armas tiyang isa diri ginhilway kay ti driver man lang to kagang iya sini nga angkas amo lang gid ini ang ginafailan sang kaso kag nakadetain dito subong sa President Roas Police Station. May aramang kagapon sa ginpatikayon di sa muna ang bayanihan bakunahan kung sa din kalabanan diriyo ang ginapatigayon gini para sa mga katigulangan o kon mga senior citizen. Amo na so far mga balita namon diri balik dira sa imo Iloilo. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo Rojas at sa kirontang linya sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome ka, good morning sa liwat, Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay, no? Ang mga nagapanguna namon nga mga balita diri samon sa Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan ti may ara nga nagluntad kagapon nga kumbaga daw gamay malangman nga kinagamo matapos nga mayarang isa ka 18 anyos nga babaye nga nag-amok no dito sa may Banwasang Banga. Ginrespondihan sa aton nga taga Banga PNP ang ina nga babaye kag nasayuran nga kuan gali na no kung ginakuan gali sumpong sang iyang ginabatsyag nga balatian ang nanabo may bali ang babaye bata na siya sang tindira nga mayara nga isa ka sari-sari store sa Banwasang Banga di mayara nga nagabakal no nga isa ka lalaki nga kung sa diin gulpi lang to yang nga nagkuha ang babaye sang matalom to nga hinangiban kag gin haboy niya tong lalaki no kag moto nakaangkon sang hindi man niya totally hacking kay ginhaboy ito sang sanduko no to naigo to ya sa siko nga porsyon ang ina nga biktima kag mayo lang kay gamay lang to ang iya nga pilas pero ginrespondihan naman sa aton nga taga Banga PNP kag subong kuan na lang ginapaistorya na lang ang biktima kag pamilya sang ina nga babaye para makaangkon lang sang settlement kay may diferensya mo nga ini nga babaye 18 anyos. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita no diri samon sa Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan
ti may isa ka 27 anyos nga manog tudlo, no? Dito sa may area sang Banwas ng Ibahay ang nagbigti patay, no, sang nagligad tong adlaw ni matapos nga makaangkon sang ginatawag bala naton nga depresyon, no. So ang ina nga 27 anyos nga maestra nakabitay na kag wala na sa kaboy matapos nga napanuhan sang iya nga mga kaupod man nga mga manugturo, no, si ina nga eskwelahan kag before ina manabo, no, nagchat pa ang nga babayi amo na nga maestra sa iya nga mga upod nga mga manunudlo nga amo na, no, di na kaya kuno kag mapakamatay na lang. So gininformahan sang mga maestra man ang pamilya sang ina nga biktima para mapugan malati way nila mapanuhan nga mo to nagkadto gali siya to adlaw sang Domingo dito sa ilang eskwelahan, no. Kag dito siya nag-agi sa likod nga porsyon kay ang duha ka mga gate sa entrance nakakandado. So dito siya nag-agi sa likod kay man ang lock lang dito based sa investigation daw kadina lang gid, no, nga way malak ginhigot lang bla ti moto sa dito siya nag-agi kag sulod siya sa eskwelahan kag dito niya ginhimo ang iya nga pagpakamatay. Di ginakasubo ina sa ngamon nga taga Department of Education, DepEd Aklan, kag nagpagawa pagani sila sang statement nga mo to, no, mahatag sila sang assistance sa pamilya sang biktima kag amuna, no, hugot nila ginapanawagan nga amuna nga iwasan kid ang paghimo sa amuna nga bagay kag tutukan nga amuna, no, nga problema kung kisa may mga ginabatsag ang problema aton nga manunudlo depende na kung family problem. So far ini pa matumon subong sang amon nga mga otoridad. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita diri sa amon sa Banwas ng Kalimon, no, kag bilog nga probinsya sa Aklan, partikular didto man sa amon nga may isla sang Boracay, kay man sa palabuton nga February 10, no, magabaton sang turista ang aton nga nasyon nga Pilipinas, no, sa siyempre mga turista nga fully vaccinated. So bangon sila nagapahaom na ang mga hotel kag resort sa isla sa Boracay sa uman nga pagbalik sang mga turista. Based panto sa kay Malay Tourism Officer Sir Felix de los Santos nga dire-diretsong ilang ginapatigayon nga mga meetings, no, may kantanan sa basic occupational safety and health para sa kaluwasan sang mga turista kag siyempre komunidad. Kag gagasalig ang mga pipila ka mga negosyante nga bangod sa ini nga nangin plano sa national government makabulig-bulig ini sila nga pagid, no, mapaangat pagid ang ilang kita, makabawi sila sang kita matapos nga muna, no, napikton sila lubos na napiktuhan sang muni nga pandemya. Kag sa information, no, ang sa Pebrero 10, Bombo Radio Western Visayas ginapayag nga siyempre umpisa sa muna nga adlaw gindula na, no, ang ang pag-undergo sa quarantine protocol sa mga fully vaccinated nga foreign tourist kag returning overseas Filipino, no, nga magasulod diri sa Pilipinas, pero kinahanglan nila nga magapakita sa gyapon sang negatibo nga resulta sang RT-PCR test 48 hours, no, antes ang ilang pagbiyahe. Kag antes sigon sa pandemya, siyempre pasok sa top 10, no, ang ang tourist arrival nga nagahalin sa mga free o non-visa nga mga nasyon kaparehas ang South Korea, Japan, China, Vietnam, France, Malaysia, Australia, Finland, Thailand, United Kingdom, Germany, Italy, Sweden, Canada, Belgium kag iban pa sarang makatabok sa munto nga ang isla sang Boracay. So gin-expect sa ngamon nga mga pumuloy diri nga muni na ang umpisa, no? We're hoping nga amon na ang umpisa nga makabawi-bawi kami sa amon nga
Isla sang Boracay. Nga mangin mga masanyog pa ang turismo sa among Isla sang Boracay. Amala ni so far mga nagapuan namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo, Isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you. Bombo Lindsay. At among nga salamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita, ginareklamo diri sa mga pumuluyo ang madugay nga construction sa nga flyover sa Mahibaw-an, Mandurriaga, a syudad sa nga Iloilo. Agi pahay diri nga duga nga ginaproblema diri sa mga tawo ang kahangawa nga ti mapilasan masamaran sila bangod nga wala sang safety measure nga ginsunod ang mga trabahante. Ginakabalakan diri sa mga tawo mga falling debris kag ti posible man nga matup-an ang mga nagaagi nga mga salakyan. Mayara pa sa mga nagakahulog nga mga kabilya samtang nagapadayon ang construction sang amoya nga flyover. Sa pihak kabahin diri sa may probinsya sang Iloilo, mas ginpalapit kag ginpahapos paya ang pagpabakuna sa sining mga senior citizens, pinaagi sa ginpatigayon nga drive-thru vaccination sa isaya ka parking area diri man sa isa ka mall sa Pavia, Iloilo. Di ginapahay nga nagalabot sa 112 ka mga senior citizens ang natigayon nga mabakunahan na pinaagi sa drive-thru vaccination. Depende nakadepende ini sa mga katigulangan kung bala manaog sila sang ila sa lakyan o kung dra sila mismo bakunahan, igadulong lang sa nga personnel sa Provincial Health Office ang ining bakuna. Ditikang iniya sa probinsya sang Iloilo, agod nga ti mapadasig o kung mangin madasig nga mabakunahan ang kapin 90,000 paya ka mga senior citizens nga mga unvaccinated diri sa may Iloilo province. Sa dugang pangabalita, bangod nga tigin extend kita sa Alert Level 3 tubtob sa February 15. Mangin ang liquor ban diri sa amon sa may probinsya sang Iloilo, extended man ina tubtob sa Pebrero 15. Ang pag-serve o kung pag-inom sang alcoholic beverages ang ginadumilian sa kaangay nga mga food preparation establishments, kaangay abis sa mga bars, mga kiosk, mga restaurants, bangod nga yara kita sa gihapon sa Alert Level 3. Tisubong ang Chinese New Year, kansilado man diri mga aktibidad kaangay sang Dragon kag Lion Dance bangod ti syempre sa COVID-19 pandemic. Waspis taman sa Haro sa distrito sang Haro amo man kansilado man diriya ang mga aktibidad via online na lang ang pagpatigayon sa mga aktibidad kag may ara man niya sa pagahiwaton nga misa. Sa iban pa diri nga balita nga natipon sa amon ang probinsya sang Iloilo nagka-record na ya sang 19 ka mga kaso sa dengue hemorrhagic fever sa una pa lang inaya nga 3 ka semana sa Enero 2022. Sa sining 19 ka mga cases, dengue cases, duha na dariya ang na-record nga patay nga lunsay mga kabataan. Ang Banwa sang Gimbal amo naka-record sa may pinakamataas 5 ka kaso ang na-record sa ilang bahin o galing kay ang 4 diri sa ila natigayon naman niya nga makagwa matapos nga tina-admit sila ya sa mga ospitala. Kati ang trend nga daan sang dengue cases nagataas kada 3 ka tuig sa diinulihi ini nga nagtaas diri sa amon sang 2019. Tidara sa inyo bomboan sa may Bacolod, kamusta dara ang dengue cases? May na-record na bala kamo subong nga January? Subong so far, Bombo Lindsay, no? Wala pa nakapagwaya sang report ang City Health Office kung ano naman yung plastada sang kaso sang dengue. Kabalo ka, doon na ano na kita tanan, no? Doon na balang, doon na focus na lang giniya sa COVID, nga ni ang aton iyang sitwasyon, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Isa na rin tanan nato ng iban iyang mga masakit o kung mga pamalatian, no? Bombo Lindsay? Insakto, Gate. Sa subong nga mga tinion, Bomboan, Bombo Radio Western Visayas, ang iba niya nga mga problema sa pungsod, wala na yung ginatutukan. Bangod nga ti lunsay COVID na lang gidya ang ginaistoryahan. Pero sa Rojas, may mga tikang mandang ang ginahimo sa inyo, ang inyo abi nga LGU sa pagtapna sa sining dengue hemorrhagic fever. So halos sa adlaw-adlaw man din ang kampanya man diri Bombo Lindsay sa ngamon diri nga PHO sa City Health Office KT. Pag-abot sa dengue, hindi man na di ma-zero mo, halos sa may ara man na diri sang recorded. Pero so far, subong nga bulan sang Enero, wala pa man sila makapagawa pa sang ila sining
mga kaso, no? Kung pilagid ang amon diri nga kaso kay ti mo na gani ang ang ginabantayan ginsubong niya kag ginatutukan ng vaccination kag ang sa kaso sa COVID-19 na Bubulinze. Amogit pero diri sa amon niya makaalarma bangod nga 19 cases na ya sa morbidity week number 3 pa lang ya diri sa Maya probinsya sang Iloilo. Ang iba niya abi nga mga LGU kundi ina nga ti naka-record na sila sang kaso sang dengue dira pa lang ya nagahimo bala sang mga tikang pero dira sa Kalibo dira Bombo Leonard kamusta dirang kaso sang dengue sa inyo? So para diri sa amon sa probinsya sa Aklan, no? Pag-abot man sa kaso sa dengue, so para do may mga iyara pero hindi nakapareho dira sa inyo nga naka-double digit ta kamo, no? May mga ari di pero pipila pa lang man ka bilog pero kag wala pa sang mga kwan man may namatay, no? Pero may mga yara nga nagka-dengue. So par I think month pa to sang December kag tsimpo pa to sang kwan bala nagatulting ulan. Pero so para subong sang January, no? Daw wala pa man kag ang kwan man ang amo nga mga municipal health office kag provincial health office syempre majority sa ilang nga oras ginauyang gid sa mga pagtutok sa mga vaccination rollout kag sa muni, no, nga pagkuan gid pagsukol sa ini nga COVID-19 pandemic Bumalinse. Amo gid insakto gid Bombo Leonard kag hindi niya buot silingon nga para lang iniya sa mga kabataan o kun lunsay mga kabataan na lang balang ginakagat sa mga lamok bangod diri sa amon sa probinsya may mga kaso nga mga tigulang ang ginapang kagat sa lamok o kun ining mga may kaso sa dengue hemorrhagic fever. Hopefully nga hindi na ya dugang pa sa aton nga problema ang ining dengue cases bangod nga may posibilidad nga mag-surge kita subong nga tuig bangod nga ang trend sang dengue amo nga kada 3 years iniya at isang 2019 nagka-outbreak kami diri sa Maya probinsya sang Iloilo. Alang-alang na gid ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Okay, sige. Why kita yung mga kami namin nabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang